Your day sounds better with your music and your station playing on the background. Christ has come to establish the mighty church of God, a body of believers held together by His blood. His hand is strong to guide us, His promises secure. With love and mercy in our hearts, His kingdom will endure. We are building on the cornerstone of Jesus Christ the King. Abyan mayong adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ining aton programa ginapatuhoy naton sa mga Ilonggo speaking viewers, listeners kag suki nga mga nagapamati sa sining aton programa dira sa Negros Occidental. Ang aton nga pagapamalandungan isa ka bersikulo abyan diri sa naunang Korinto kapitulo 15 bersikulo 33. Si Apostol Pablo nag-quote siya sang isa ka secular nga writer. Meaning wala niya ginkuha ini nga quotation halin sa Old Testament or sa during that time sa mga sinulatan sa mga Diyos nun o kon mga Kristohanon nga mga magsusulat. Siling niya sa iyang nga sulat, dili kamo magtalang ang malaot nga paghiliupod nagadunot sang maayo nga mga pamatasan. Do not be deceived. Evil company corrupts good morals. Ang pulong sa Ginoo nagatudlo pinaagi nila ni Apostol Pablo kag bisan pa ni Ginoong Hesus. Kag dito man sa Old Testament, particularly sa mga gitawag proverbio o kon hulubaton. Nagatudlo nga kinahanglan ang separation, ang pagpahamulag, ang pagpalayo sa mga malauton nga mga kaabyanan o kakilala. Di ba naghambal man si Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Roma? Sa Roma Kapitulo 12, versikulo 2, nanungod sa importante sang pagpalayo kag pagpahamulag sa mga tao nga kalibutanon. Dili kamo magpauyon sa sining kalibutan, kundi magpabalhin kamo paagi sa pagbag-o sang inyo paino-ino, agod nga inyo matilawan kung ano ang maayo kag kalamutan kag hingpit nga kabubuton sang Dios. So si Apostol Pablo nagtudlo sa mga Kristohanon sa Roma na kinahanglan nga magsiparar, magpalayo, maghamulag sila. Hindi sila magpahiuyon sa mga panghuna-huna, mga pagtulunan, mga handom kag paggawi sa mga tao nga kalibutanon. Ining sulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Korinto, iya nga ginsulat tungod sa mga pagluntad sa mga problema o kon mga palaligman sa among iglesia. May pagbinahin-bahin, may division, may carnality, pagkakalibutanon. May mga tao nga wala makahangop sang ila papel sa kabuhi subong nga mga Kristohanon. Sila mga sulugoon, kag sila mga gintugyanan sang Dios. Ang problema kay may isa dito nga nagpuyo-puyo siya sa iya stepmother. May mga Kristohanon nga nagakadto sa tawhanon o kon kalibutanon nga hukmanan nga ang problema, ang ila kontra
ang ilalaman utod sa Ginoo. Masubo, makauluya ina. Kinahanglan may magabulig sa paghatag sang mga paglaygay kag solusyon sa ila mga interpersonal relationships. May mga Kristohanon, kung imo o sisaon, nga nagaproblema sila nanungod sa ila relasyon sa ilang asawa o kunbana. May problema sila kung sila bala magabakal sa mga karne nga ginhalad una dito sa templo. Kag siyempre baratuhon ini kan ikomparar sa mga karne nga gintuyo gid nga pagaihawon agod ibaligya dito sa merkado. May mga tao nga hindi magkilala sa kay Apostol Pablo, ilabi na gid sa iya pagka-apostol. May mga Kristohanon nga wala nakahangop o kon nakakuha sa mga pagtulunan sa mga ginhimo sa mga Israelites dito sa kanayakan. May mga Kristohanon nga hindi sila magsunod sa kay Apostol Pablo. May mga pagpangduwa-duwa nanungod sa mga espirituhanon nga hiyas o spiritual gifts. Intudluan sila ni Apostol Pablo nga mas importante nga tagan nila sang dako nga kilala ining gugma nga Dios nun. Kag kunimo usisahon sa Kapitulo 14 ang mga pagpaagisod, pagpasunod sa pag-exercise sang spiritual gifts nila. Labi na gid sa prophesying kag sa speaking in tongues. Ang Kapitulo 15, si Apostol Pablo nagahatag sa mga kamatuoran nga sigurado kag matuod inang pagkabanhaw. Kay si Ginoong Hesus mismo amo ang firstborn among the dead. Ang mga sumulunod kag mga tumuluon niya, sila mga first fruits of the resurrection. Kag kunimo usisahon ang mga pagtudlo sa Balaan Kasulatan, may ginatuwag nga gleanings, mga panaghaw sa farming, no? Pagpanaghaw, amo ini ang sipot sa mga nabilin nga mga wheat o kon rice sa aton diri sa Pilipinas nga wala makuha sa mga nagpangani. So may pagkabanhaw sa mga ulihi nga mga ginatawag naton nga mga tumuluo ni Ginoong Hesukristo. Kakunimo usisaon sa mga pagtudlo sa mga dispensationalists, ang mga tao nga pagabanhon sa sinang ginatuwag nga gleanings, sakop bahin pa sang Old Testament group of saints. Pero hindi man amo ina ang aton tuyo karon sa aton nga mensahe. May mga nagtudlo nga wala gid sang pagkabanhaw. So siling ni Apostol Pablo, gin-quote niya ang isa ka outside of the Bible nga writer nga evil company corrupts good morals. Kinanglan hindi ka mag-upod-upod, maghugoy-hugoy, pakigkumbuya sa mga tao nga malauton. Sa mga tao nga nagatudlo sang sayop kag indi matuod. Sa mga tao nga namanog patalang. Kay una, ang imo pag-upod-upod sa ila pakamalain sang imo nga panghuna-una o kon doktrina. Imo beliefs, ang imo values, ang imo principles, ang imo mga convictions dagtaan ina. Mahigko ina ang imo mga convictions, ang imo values, ang imo concepts. Hindi ka magpakighugoy-hugoy sa mga malain nga mga tao kag mga sayop nga mga manunudlo kay higko ina sang imo karakter o kon sang imo pamatasan.